Ginainganyo sang Iloilo City Health Office ang publiko nga mag-avail sang libreng chest x-ray sa panabuton nga Agusto 25 sa MH Del Pilar Gym sa Haro, Iloilo City bilang kabahin sang selebrasyon sang National Lung Month kag Charter Day sang syudad. Sunod kay Estrella Fortuna, Tuberculosis Program Coordinator sang Iloilo City Health Office, bukas ang serbisyo para sa mga residente nga nag-edad 15 anyos pasaka, iliminan sa mga senior citizens. Dugang pa ni Fortuna mahimo man nga maka-avail sang libreng chest x-ray ang iban pang mga residente sa Molo, Mandurriao, Lapus kag La Paz. Agud mangin madamo pang mga residente sang syudad ang hatagan sa mga serbisyo. Ginpahayag man niya nga dako nga bulig ini sa komunidad bangod mahal ang gasto sa chest x-ray. Gani nagapanawagan ini sa publiko nga magpabulong kag magpa-check up kung may ginabatyag nga sintomas sang tuberculosis. Nabaluan nga pinaagi sa kolaborasyon sang City Government, City Health Office kag Philippine Tuberculosis Society Incorporated Screens Project. Ila ginatinguan nga mabulig ang mga residente sa syudad nga matap na ang pagdamo sang sakit nga TB. So may ara kita libre nga pa x-ray sa MH Del Pilar sa Haro sa August 25. So 15 years old and above, no? Especially atong senior citizens sa bugin ang atong subong nga ginahatagaan sa amo sini nga palibre nga chest x-ray. So after sina miara pagid kita no nga mga barangays nga pwede naton nga makadtuan namon no together with the PTSI Screens Project. So miara kita sa Molo, sa La Paz, sa Mandurriao kag sa Lapus. So ini nga project is a dako nga bulig para sa aton nga mga pumuluyo since you know no ang x-ray is kamahal. Iniya subong encourage gid namon ang mga pumuluyo nga magpa-x-ray kag kung may ginabatsyag no especially ga sakit no may mga ginabatsyag nga masakit no especially sa aton nga four cardinal signs sa TB no 2 weeks or more nga pag-ubo no may weight loss no may loss of appetite kag may night sweats amo ini ang aton nga mga presumptive cases sa TB. Si Estrella Fortuna, ang Tuberculosis Program Coordinator sa Iloilo City Health Office.